Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, das 4:49. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 50 minutos nakaligad sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. May medyo maayo nga balita diri sa pungsod sang Pilipinas kon kaso sang COVID-19. Ang hambalan bangod sa mga adlaw mga kaaksyon naka-record ang Department of Health sang single day COVID-19 recoveries. Amo ni subong adlaw ang may pinakadamo nga mga pasyente sa COVID-19 nga nag-alalayo. Sa sunod lamang sang isa ka adlaw, ang DOH nagasiling nga 112. Ang new recoveries sa simpleng sugulanon 112 ka mga pasyente. Ang subong adlaw nag-alalayo sa siring makakulugmat kag kululbaan nga COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Ang highest single day recoveries ang na-record ini maka-aksyon sa tong Mayo 4 o kung sang nagligad lamang nga adlaw 101 ang mga nag-alalayo pero ini ang nalapuwasan sa mga adlaw bangod subong 112 gid ang nag-aayo naka-recover nakalampuwas sa siring COVID-19. Ang kabagusan sa mga naka-recover mga kaaksyon para na sa 1,611 o kon 1,618 1,618. Ang aton lang sini ginakasubuan dari bangod mayara sang nagadugang man nga kaso kada adlaw. Subong adlaw mayara sang 339 ka mga new infections nagdugang ini sa kadamuon sang mga tabo diri sa Pilipinas nga natapikan sa nga COVID-19. Ang total cases nationwide ara na sa 10,343. 10,343. Una sa balita, una sa aksyon.
ang nagkalamatay. 27 ang nagkalamatay subong adlaw sa sining respiratory illness. Ang mga nagkalamatay sa kabugusan ara na sa 685. Baw kabay pa nga di na madugangan pa. Ang kaso tara kalampuwa sa 10,000. Pero ang mga nagkalamatay daw ginakakugmatan man nga basi kung maglabot man isa kalibo kabay pa nga hindi lang. Las 4:53 Action Radio Philippines Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Salawat isa naman ka malinong matawhay kag mabalubudlay. Nga kahapon anon sinutanan, mabalubudlay bangod yari gihapon kita sa hindi kinaandan nga sitwasyon kon senaryo bangod sa problema nga dala sa nga COVID-19 pandemic. Ang inyo sa nga palatuntunan action reports after the edition, masobra isa ka oras nga pag ratsada naton sa mga balita. Kita mo impormasyon nga may ara sang paaman nga panamyaw kag jutay nga kalingawan. Pizza 7 na sa bulan sang Mayo 2020. Inyo ka aksyon sa kahanginan aksyon Marlon Hinabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, extension na naman. Question mark pa na. Palamang ko tanon pa na sang kalabanan ta nga mga bakulod nun kag negrosanon. Kung balama na yun ining ginaluto nga extension na naman. Ang kulos moron kag pagkurinot sang nawong sang mga negrosanon kag bakulod nun basi magtubtub pa sa katapusan nga bahin sang bulan sang Mayo bangod sa ginaduso nga pagpalawig na naman sa implementasyon sang community quarantine. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pero at hagon ta lang ha, sa ato sa mga aksyon nga nagapamati subong, nagamonitor subong, initanan ginmuno ta bago lamang, plano pa lamang ini kaginaduso pa lamang ini, way panisang kapihuan, kon balama na yun gid ang extension sa community quarantine implementation, mapa-enhance man akon general, matapos ang period sa nga Mayo 15. Pero kung ato sa mamatagas ng opisyal sa gobyerno ang pahamalon, ang sabayang sa probinsya nga level, si Governor Bong Lacson kaina nagatubang sa media, nagsiliakon siya ang pasugtan. Luyag niya nga palawigon pa ang implementasyon sang General Community Quarantine kung ECQ sa 31 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Pila kung maaprobahan ang pagpalawig. Hamal ni Gov, duha ka semana. Una sa balita, una sa aksyon. Nga tupa man sa gyapon mag-aksyon sa 15 dias. Ina question mark pa na kay man ginaklaro liwat sang gobernador na kinahalan pa niya ang approval o kung pagtugot. Kinahanglan pa ang approval sang National nga Interagency Task Force. Hindi basta-basta nga makabatumato lamang desisyon ang ato sa nga Local Interagency Task Force, kundi dapat anay paibaloon ang nasyonal. Kay para nga makapagwa man sila sang panibag o kung may aragin man nga guidelines angot sa extension sang community quarantine implementation. Una sa balita, una sa aksyon. Di kon ba na yun ginaman abi, nagapati man ang gobernador nga kundi diri sa aton sa sunad sa nga Bacolod. Enhanced community quarantine, mabalubog at niya nga implementation sang community quarantine ikumparar sa general community quarantine nga medyo halog-halog siya. Di ang Bacolod medyo hugot niya. Di base kung pag-abot sa May 16 ang ECQ implementation sa Bacolod, halog-halogan man kagahimuon na lang JCQ. Una sa balita, una sa aksyon. Kag kung JCQ sa Bacolod, JCQ man sa Bugos nga probinsya, JCQ implementation province-wide na. Ibla mo ng laban-laban nga matabo makakson pro sa nasiling tara. May pila pa kaadlaw kita nga pagahulaton. Ari kita sa Pizza 7. May ara nga isa pa kasmana kita hulaton.
antes magabot ang Mayo 15 nga period sining community quarantine nga implementation. ECQ sa Bacolod, GCQ outside Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 4:50 Asia Action Radio Philippine Standard Time. Araw pagkadibaw sa ring balita lokal, dugang nga mga bulutuan ginapreparar sa Bacolod bilang isolation facility suno kay Konsihal Novero. Amogid man na mag-aksyon ang isa sang ginapilian nga lugar. Eskwelahan, pananglit nga tiway taman ginapangayo, magdamo ang magdugok diri nga mga Bacolod non returning residents. Kaya man, di ni sila pwedeng mapabayaan kahit no less na ato sa nga Presidente Rodrigo Duterte nagasiling nga amumahon gid ang mga returning residents. Ilabi na ang mga nagabalik ka mga overseas Filipino workers akon OFWs. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang ang wala pagsunod sa mando ni BCPO Director Binyas angot sa ACQ implementation, amo ning isa sa mga ginbasihan kun nga again kakas bilang hepe sang Police Station 8. Ang hepe da subong ginkakasya ginsaylo sa iban nga unit, iban nga posisyon. Why nagsunod ang hepe dara Station 8 sa mando sa iya nga superior? Kasi kung why lang Una sa balita, patian, no? Hepe at chief director gamando si mo, siyundon mo gid na. Kasi kung nalipat lamang lang hepe, haw na nung plastada man. Gin relief bilang hepe, tibot sa lingon, mangin mag-owner ang hepe sang Police Station 8. Hindi ni Silo si ang hepe ni Lasbo. Sa balita naman pong sudnon, ay by the way ha, may iban pag-isa nga mga development sa press conference nga ginpatigayo ni Governor Bong Lacson kay ina sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial. May ginalantaw nga problema si Governor Bong Lacson pananglit nga madayon ining plano sang pila ka mga airline companies nga pag-resume pagbalik sang ila sa ding domestic flights matapos ang Mayo 15. Di ginatinguwaan sang gobyerno sa bungodaan nga maid-id gid isa-isa usisa ang mga nagapuli diri balik sa Negros Occidental ay mga nagabisita diri nga mga tao halin sa iban nga mga lugar para mapiho man gadi diri makalusot na ang virus nga corona. Pero kung magbalik ang domestic flights, magbalik ang biyahe sa mga aeroplano, ang question da ma-control tabayhan ang kadamuon sa mga taong magsunod diri sa probinsya. una sa balita, una sa aksyon. Impuntual sa Action Radio Philippine Standard Time. Balita pong sudnon, isa may kamasubo nga balita para diri sa mga taga Negros. Isa ka kilalang nga Negrosanon man, a Filipino filmmaker, multi-awarded Filipino filmmaker nga si Piki Galiaga nagtaliwan ginbawian sa gabuhi sa mga adlaw mga kaaksyon sa ospital diri sa Bacolod. Kaida sang udto las 11:47 ang takna. Heart bypass ang ginsuprer mga kaaksyon ni Galiaga 16 ka tuig man, lawig-lawig man ang pagsuprer. Ya kremate ini sa kuno. Bagway pasang exact burial plans ang pamilya. Ano pagkidibal sa nga balita pong sudnon? Oy, ang Estados Unidos may ara sang dugang bulig pinansyal sa bungsod sang Pilipinas. Grabe nung Estados Unidos nga may pinakadamo nga kaso. Ang isa man sa problemado kon COVID pandemic ang paghahambalan. Why sila kalipat sa gihapon sa mga amiga nila nga mga pungsod. Di maibulig ang Estados Unidos.
298 million nga assistance sa kampanya sang Pilipinas batok sa saling COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Mga 5.9 million US dollars na siya nga assistance sa gudto nga magbulig suporta sa Pilipinas sa giyara batok sa sining coronavirus disease 2019. Sa US to ya, kita ka sa Oliver, may tao sa US ga mask, do I know? Why ito sila ga face mask, no? Isanda mo, patay sila to, why ito sila ga face mask ya? Why ito goro baligya face mask sa ilay, mga buna? Why do you have face mask sa Estados Unidos, ha? Una sa balita, una sa aksyon. 503 Akson Radio Philippine Standard Time. Ay damo sa mga naggahulat tumala sa ganmuno naton sa ni kahapon no or nagligad nga adlaw nga beach quarantine dira sa Banwa sa Ginubaan. Kay ka tahom sa nga lugar damo sang pamangkot di na nga ayon Action Marlon sa Banwa sa Ginubaan. Galing wa ita makatigayon sa pag-istorya sa kay Mayor Ernesto Estrao. Dagod man siguro sa importante nga mga hilikoton niya bat subong adlaw tingwaan taliwat nga malabot. Ang komunikasyon ni Mayor Ernesto Estrao sa Banwa sa Ginubaan kay preparasyon din mga aksyon no tanan-tanan nga mga badwa kasunod diri sa Negros Occidental may ara sang luyagid nga magpauli nga residente nila. Ato sa iban nga probinsya, ang iba nara Manila, may Palawan, may Cebu. Kaya mo nang ginamat-amat subong sa provincial government sa interagency task force nga masugat kag mapapauli diri sa ila sila natauhan nga lugar. Una sa balita, una sa aksyon. 504 Action Radio Philippine Standard Time. Kamusta subong ang makulod naton? Ang sa payout distribution, sige-sige gyapon. May ara sang panenguha sa gihapon nga mga barangay diri sa Bacolod kay iban nga mga banwa nga matapos-tapos ka magkulo kompleto ni ang SAP distribution, SAP payout distribution. Ibaronta ang observation sa patrol with Action Jan. Action Jan, payong hapon please kabin. Hoy, ini action mga tabos Bacolod ko lang yapon, partiklabas ang pilas, ako mga sarakyan. Sa pila ka mga checkpoint action maro ako no mga interior checkpoint daging pamutang sa Bacolod. Amo ning perti subong ang pilahay sa mga sarakyan eh. Kita na ito mga tracking, mga kargada, ako nabi mga kargado sa tubo, may mga delivery van, may mga private nga sarakyan man, yung nagkasunumbali. Pero kung kita mag-observar action mo, halos na lang yung mga private nga sarakyan, may tagsaman ka mga karatula, lagi na pamutang sila, tagsa ka mga windshield eh. Kaya sila nga food pass, may ano na lagi pamutang, may mga pang-volunteer group. Do, halos na lang yung nagabiyahe, action marbot sila, hindi mo kuro nag-volunteer sa probinsya sa Negros Occidental o kung sa sunod sa Bacolod ay. Pero may lagi man action mal, kisa nagkadusot ng lagamit yung ito na nga lang yung food pass o kunabi ang volunteer nga ina, masurtihan mo lang kung hindi striktong nagabantay. Pero once kung striktong nagabantay, balik agad. Pero tiging kumpirmar man, sunaton nga mga otoridad nga may aragid Jackson man nag-take advantage eh. Dati simple lang mo namang may printer kasi nyo balay. Pwede ka mo niya ka-print niya kakabutang niya food pass o kung food delivery o kung ano action mar, no? Pero kung mabantayan o kung masimpuan ka sa mga otoridad, ilabi na katapo, abis sa highway patrol yun, katapos kagid. Disgas ka ginakay, tika kung ginang karatula mo, depende na, no? Sa level, abi kung ano nga extent ikaw nga nagbayalar. Pero kung balikan natin ang mga border checkpoint na ginapatuman sa palibot sa syudad, una-una ito makita, no? Partiklaba sa pila sa masalakyan na lindri sa may Bangga Laurel, na sa may barangay Mansilingan nga checkpoint. Tapos mo ito maglabot sa Taytay, lapit sa may Bangga Koring, pila ka mga salakyan, no? Daw ka traffic back sundan yan, no? Kung ako maglantaw diyo, daw ka traffic pa yaw. Pero tigil dyan action mo, kita mo sa video feed na gitara ko, nabalaba ang pila sa mga salakyan, no? ECQ implementation, isa? Guro eh. Hindi ay resulta inisang kakapoy na sa mga nagabantay? Hindi man. Hindi man? Dito man pagbantay. Kung hindi nakakapoy sa nagabantay, so nakapoy na sa mga tao nga nag-attend na sila balay. Iban guro mo na ano bla ka tiniraw? May color coding mang Japon, hindi bla?
Number coding. Number coding? Oo, pero wala yung action mark, plate number, ginabasihan. Oh, sa quarantine pass. Quarantine pass Ang yan. number coding. Oo, ang number coding. Ang question, gina-check gina ang number sa quarantine pass o kung basi uy man? Ang question din action mark kung sino nakasakay sa sasakyan. Oh, sa pagina. Oo, di ba? Damo baya sa mga palamangkutan nun. Oo. Kaya may cases action mark, for example, kung nabrihan mo lang yung windshield mo yan, kung sa driver lang man yung side, kung hindi mo tumakit-anan sa likod. Pero pwede ka panago sa likod, pwede ka doko-doko. Yes, ano, diba? damo action dyan, nasaksihan kita, in quarantine pass sa iban, ginatapik sa windshield blas ang salakyan. Ha? Sa Oo, crystal tayo din sang ako salakyan, paglabay, abrihan lang ding kristal sa portahan sang salakyan, sa front nga side. Kag Oo. itudlo lang, ang quarantine Oo. pass, tudlo sang driver, araho gatapik, pag tudlo Okay. pagkakita sa nagabantay, go. Go, di ba? At kaya mo lang transaction mark. Oh. Kaya mo usually kay pagitao mo lang man ang quarantine. Oh. Pero kung dugangan pag inubra ka mga frontliner, pwede gina, no? Abrihan tanan. Kaya total dapat tula ka gid man na ginatago mo. Isa para action mark ko dong dala mo. Kaya kung may salakyan ka, hindi mabalaan ko nung pagbitbit mo. Oh. Basi kung may salakyan ka, may ginatago-tago ka da nga ilim nun, nang tawa-tabo sa auto po na brake sa ibang lugar. Wow, porte ba? Di ba lang? Pertito, ato po ni Brito, ang lungon, hindi glaya bangkay ang unod. Pag ilim nun, to yung unod. Ang unod, inang Labaliog. never say dive lang ang basketball. Kaya mo na. Ako na connection mo, ito na rin sa makulo na mo man ang kakatabo, Pertito, no? balidad na to yan. Ang exido, gid ang pagbantay, ka mga otoridad. Yan lang kayo mas maro pag gid ang nagabiyahe. Amo na sa kakatabo, no? Di nga nagadamong mga salakyan, kaya mas wais pag gid ang kalabanan, kaya nagabiyahe, action mar. Amo na ba makita naton, dra sa may Bangka Laurel, sa may badala na Mansilingan Road, ang malit sa may Bangka Kore, padulong dito marami Mansilingan, lahat pa gid ang pila ka salakyan. And hindi na naton may bitar ka labang pila sa mga salakyan, kaya bangon didamo salakyan nga nagabiyahe. Ang ginaubra ka mga otoridad, ang gina-secure nila, kag gina-exido, kag gina-check ang mga document. Pero not to the point na buksan ang tanan, kag may manual kung sino nagabiyahe, kung diin sila nagakadtuman, nga mga lugar, diri sa sunod sa Bacolod, mga kaaksyon. The same way, kung makita naton dira sa long area sa Burgos Circumference Road, na kulang taon naton, supposedly, kay Tenants Community Quarantine, dapat wala na ginapandar na lang ang traffic lights or dapat na expectation o ang assumption sang tanan, jutay sila kyan nga kabiyahe, may gabiyahe matod, pero ilisipon lang. Pero nga katabo, o malindra sa may Burgos sa Circumference Road, Bangka Kore, mga kalson, kag Bangka Vital, ginapandar ang traffic lights. Agad nga mag-control ang mga salakyan nga nagabiyahe sa mga dalanon. Ang kulang na nandigani nga magpatunga ang mga traffic enforcers sa dalan kag para mawalaan kag sila na mismo ang magkontrolar sa dalagan sang trapiko. Kini no makit-an gid naton sa pilaman ka mga dalanon sa palibot sa sunod sang Bacolod nga nagalaba gid man ang pila sa mga salakyan area sang paano ko sa may Bangka Sigaskodra. Ako particular sa pila kay matabo sila dire kun nabuy-an to dito alin sa may borders ng Bacolod bago sa may dalan Araneta Barangay sumaga sakop. Dahil madare-diretso ay napakatuloy sa may Bangka Sigasco, Mataksyon, malabay sila sa checkpoint, tidra man Japon, i-control maluwat, i-hold naman, i-check ang mga dokumento, and then another Mataksyon, igaan sila, contain sila ng ruta magalaba, it's either palabiyon sila sa Circumference Road, o na ruta, abi pa doon luwas sa Metro Bacolod, o kung tudari sila sa Bacolod mismo, diretso, kung inabi nga transaksyon, tudra sila palabiyon sa dalan Araneta. Ako nagkakatabo Mataksyon, rason kung nga nagalabang pila sa mga salakyan, kaya gina-check isa-isa, so magpinonsok na, kagkondasig adi, kagdamo ang mga salakyan, no? Kaya hindi mo naman control sa mga kapulisan ng volume sa mga salakyan nga nagabiyahe, rason to nga, madamo-damo mga salakyan nga nagabiyahe mga kaakson. Anong aksyon sang bitaw? Ari, si Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutseng, tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Traffic lights, sir, no? Sir, totoo po yan, ano? At tinanda po namin, ngayon po, ang locations namin, tinanda na natin. Tungkol sa lahat ng mga salakyan, from north to south, yan ang dumataan. Okay. Pagkakori at saka dyan sa may location. So, binuksan na po muna natin para po makatulong sa traffic, sir. Oo, it's an additional work na naman po sa Bitaw, sir, no? Kasi alam ko, yung mga enforcers po ninyo, dinideploy po ninyo dito po sa mga sasakyan, yung mga service vehicles, sir. Yes, sir. Sa totoo po yan, ano? At ang ating po mga enforcers, consider as frontliner sila. So, nung nagtingan natin ng mga lockdown natin, kung nang isip natin, nakadeploy po yan 24 hours. Wala
area po ng bulig ng ating mga polis, nilalagay po natin sila po doon, sir. So yung mangyayari po, yung observation ninyo, itong circumferential, ito po medyo problematic na daanan, sir, no? Oo, sa ngayon po, sir, ano, at actually, yung kanina nakita ko din, na pumapansin yung ating local system, namin ko, bumami din ang mga salakyan, at nag-binutok na, so satisfy na in-open na lang po natin ang traffic light po, sir. Okay, pero may nakadeploy rin naman pong traffic enforcer, sir. Yes, sir, meron po tayong mga tao na inutan yan, tapos ang iba po natin, pinapa-strike po natin po sa mga, sa mga tricycle na mga taga-pasaway po, sir. So yung masasakyan po ba, yung direksyon nila, papasok po ng Bacolod, or marami po dito pabalik po, like for example sa east po, papuntang bukid na portion, mga ganun po ba, sir? Pareho lang, sir, ano? Pareho lang, north and south, yan po sila maagi sa conference. Ngayon, kung halimbawa dito po sa Sigasco, pinapalit po na natin sila, kung mag-rekta sila, mga nakakasunod lang po mga papunta ng Tangog at ng Sinigang. Pero kung halimbawa matapos sila sa mga checkpoint namin, dira sa may Quezon City at sa may Misaris Lacson, ginapabalik po sila itaso na makita na ang pass nila, provincial pass lang po sila. Action mo naman so si Police Lieutenant Colonel Luisito Sibuche, ang tagpamulo sa Bacolod Traffic Authority Office of Pinakaudering Advisory kag newly development na kagson may kang tanan abi kon traffic situation at pagkabalan sa palibot sang sunad. So mo nang ilagin obra nga policy once provincial pass ang imo bitbit kag padulong kaya hindi diri imo gid nga transactions sa Bacolod dito kadina panabiyon sa circumference sa road, pero once diri ka makadus Bacolod you are free ka maglabay dalan na roneta makagson kag sa may dalan Lagson. May pinagani ka mga rekomendasyon kung pwede ko no media mo maka-standby man sa pinaka-border checkpoint kaya ma-feature na ito, mabantayan ano ginang pinaka-rason sa mga persona na nakasunod sa mga border check up makagson, no border check point sa sunod sang Bacolod tagmalan tawag sa baran kung ano rason kung nga nagadamo ang mga salakyan. Sa gihapon nagababilin, nagkasa na naman sa liwat sang isa ka operation kung checkpoint ang katapos sa Bacolod City Police Office sa Mobile Patrol Group o BCPO MPC na ginapangunan ni Police Lieutenant Rondel Tapang sa pila ka mga lugar sa palibot sang sunod. This is a random checkpoint agad mabalaan kag check it sang maayo kung enable mga salakyan nga naglambihong nagapinagusto sa mga dalanon may arabala kompleto nga dokumento nga couple kung bit-bit makagson kag kung ligal ang ila naman nga pagbiyahe sa mga nadalanon. So far makagson mo nang pinakuri naman nato yung institusyon diri sa palibot sa Badsang Bacolod. Sa atong tanan nga makagson dapat kinaturi mo subong nga panahon mga medyo madamo git sa aton ang plone sa anuman nga mga balatian. Sa halit nga dala sila naman nga balatian makagson labi ng COVID-19 dapat naton pabakuron din ang aton nga immune system kag malikawan ang nanuman nga mga pamalatian makagson. Subong aton kinahanglan wala labot makagson sa adlaw naton nga pagkaon sa mga masustansya nga pagkaon lakip man makagson ang pag-ehersisyo sa matag adlaw nga tanan kinahanglan naton sang food supplement agud nga may kabulig ang aton lawas bato sa nanuman nga mga viruses o kon mga balatian. Ang aton gamiton makagson ang Xanton Plus Gold kay ang Xanton Plus Gold makagson madamo ini sa mga minerales kag bitamina nga makabulig sa aton lawas sagud nga mabuligan bulong kag of course matap na kag hindi kita sige tapikan sa nanuman nga mga balatian. Tung kamo dira nagapahigtal sa isa naman ka food supplement nga good nga maka-confident dito mo bala nga hindi ka mo magkagwanta pa sa mga balatian makagson. Ang aton gyud ginarekomendar sa inyo amo ning pagtumar sang Xanton Plus Gold. So kung ginagapahigtal ka mo epektibo garantisado kag perpekto nga food supplement wala na sa iban pa ang tumaron nyo sa matagad ng tanan Xanton Plus Gold gid lamang ini nga bakal sa mga butika malapit sinotag sa mga lugar. Rekta diri sa bato nagtaglibot sa Bacolod Action John Diaz na sa Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Okay na Daxon na dyan may nagkuwit guros likon mo dahi. Manang extra ni sa action dyan na di. Gakatabo gid na. Di na malikawan. Alas 5:16 Action Radio Philippines Standard Time. Salamat sa report sa ato sa nga patrol mo ng sitwasyon na tuod dabo sa mga nagmuno sa akon. Action Mar nga amonyaw daw nagbalik ang kadamuon sa mga salakyan nga nagabiyahe. Haon sabat ko siya, umbot. Kay ako gani nakamutik man nga amuna. Matamat nga ang nakantuan sang patrol nga lugar. O kita ko sa video bago lang sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod.
Doon nagka-traffic, piya mo. Tamo, inikit-ikit ang mga salakyan nga naglinabay sa mga kalabanan nga mga dalanon dari sa sunod sa Bacolod. Ina may implementasyon na sang enhanced community quarantine, may ECQ implementation na 5:17 Action Radio Philippines Standard Time sa ato sa nga pagpanumalik sa mga taga-Banwa sa Ginubaan. Hindi lang taga-Hinubaan, bugos nga Negros Occidental Bacolod nun. Tinguan ta malabot si Mayor Ernesto Estrao. Sa saringgin muna na ito kahapon nga beach quarantine. Iban nga mga probinsya, guro dari sa Pilipinas, may amo-amo man niya beach quarantine. Sa mga returning residents. Alas 5:18 Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao.
at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:23 sa doon sa monitor sa live stream. Sa pandangan itong waanta nga malabot ang communication ni Mayor Ernesto Estrao sa Banwa sa Ginubaan. Balamang Banwa sa Ginubaan, kilapit nga Banwa sa bahin sa Negros Oriental. Kagkatapusan ini nga Banwa sa Sorsa nga Negros Occidental. Jose Lira Est, mayong hapon, thank you, Kabanitor. Era Dion Son, please pwede makatuan ang barangay Balingasag bago kay daw kadamo ginbawian ka 6K. Salamat. Oy nga ginbawi sila ni. Basi kon na pamatod-an nga hindi qualified bla or basi kung ginbawi nga why sa rason tiba ng question da. Rico Ramos, watching from Barangay 13. Nida Beliote Oliarte, God bless everyone watching from Bahrain. Merna de la Peña Enrile from Metro Manila, Fema Pason, mayong hapon ng sumar. Sara Escoban, watching from Talisay. Joey Montalvo Dios Maparan, mayong hapon sa mga amigo kong riders ang DSB sa Team Totong Motocross Riders. Lev Jet Rock, suli ba? Ngalan niya, mayong hapon na da. Kay Lev, fiel ni sa kumbasahon mo. Elizabeth Malacagabala, si Casata Emilia de la Torre. Elizabeth Malacagabala, sila niya, great my sister. Lilian Malaca Brillantes, birthday today. Thanks, keep safe, Godspeed. Birthday masubong ni Ma'am Ems Aboso. Ang pinalangga nga Eloy ni Action Eden. Happy birthday na. Edna Buntigaw, mayong hapon, Lourdes Blaser. Nga kadamo gid sina o tingalaman si Ma'am Lourdes Blaser. Nga kadamo sa nakitaan niya nga sinundan na ilang mga salakyano. Edith Diose from Makati City, Mildred Valladolid. Dapat bala sa plate number ang coding if apasulod sa Bacolod. Ay. Alas 5:26, basi mayara sa action all over the nga piyak ayban nga communication. Blanca daw ko damo na sa communication ni Mayor mo. Yes, ading contact number. Gabi Hepelga, ari lang ko gabanitor sa Barangay Tangob, San Lorenzo Home. Sa San Lorenzo si Toto Gab, si Gabi Hepelga. Double G. Nagligad kita ko sa merkado sang Tangob, kasunod ko sa iya, way sa kita sa akon. Kay Toto Gabi. Robert Tan, Center ang Bacolod, kag most business arada. Salamat. Jocelyn Arisivita Ulak, Good PM Action Radio, thank you. Damo gid ga pamangkot ang GCQ implementation, ang implementation sang General Community Quarantine sa
Negros Occidental ay han mapalawig pa ni matapos ang period niya nga May 15. Diba pati kung liwat tingog ni Governor Bong Lacson na kaakson, kay kung siya ang pasugtan, hindi pa ya preparado ang ato sa probinsya sa pagpabalik sang mga aktibidad, no? Pagpabalik sang biyahe, pagbukas sa mga dalagko nga establishmento komersyal, inang pabalik ko nos normal gibla kaman, dabo pa sang mga ginapaabot nga mga returning residents plus kahapon, may dugang pa nga kaso sang COVID-19 positive dari sa Negros Occidental. Bati ko lang liwata, importante ni mabatian ninyo ang tingog ni Governor Bong Lacson angot sa luyag niya. Prote, initanan mag-action, depende sa gihapon kung ano ang kaundan sa guidelines nga igapagwa sa National Interagency Task Force. Yari si Governor Bong Lacson. Personally, I think I'd like to continue with GCQ because anyway, there's a lot of sectors that we're allowed to return to society. No, we haven't really warmed ourselves up, no, with under a GCQ. So personally, I am for a extension of the GCQ. I don't think we're that ready to just open up everybody and allow everybody to just go out. So I think a GCQ would be a perfect quarantine model, no, for now. If IATF will allow the LGUs, yes, I would like to extend GCQ. And I hope we will be already GCQ for the whole province, including Bacolod. We need guidance, no. Well, I said before, I'd like to go on a 2-week basis. Again, no, if we will be allowed. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kung mag-GCQ, mga kaksyon, General Community Quarantine, pwede na makabiyahe, no? Ang public transport, pero provided basta limitado lang ang kadamuon sa mga pasahero. Kaya dari sa Bacolod, yara pa sa ECQ nga ginatawag. Kay Marlon, Kayota Marlon Sokenia Cañete, thank you. MC Cabrillos, good PM Action Mark, kadugay na da kayang iban gapangita gid diya sang license. Okay. Si Narisa Ruiz Ilare, happy birthday kay Miss Liz Di Paula sang Barangay Kabog, Junior Arevalo sang aning pahanukoy sa Labat Gid. Albert Minyosa, motorman lang na Japon, gina-istriktuhan ang salakyan niya, bisan puno pasahero, ginapalusot lang man Japon. Alin Transporto, good PM, monitor ko, Toto Alin sa Masville, Barangay Cubay. Monitor man mga angels ko, AJ, Joy, Lenlen, Tatay Moroy. Nanalete, Mama Edna Lapar, Brod Alex Sabudoy, Bayaw ko. Si Inday Rolena, Transporto, always monitor Action Marlon. Alas 5:30, ibubo ko lang si Canvas ang ato siring mga commercial, si Toto Mark Gabriel Salanga, monitor man. Bubo ko lang second, sa ato siring commercial, kag sa pabalik natin, may importante na dapat kita ipalinton. Kag dapat nebuluan sa ato sa makaksyon dugay-dugay. Kung ikaayong lawas ang paghambalan. 5:31. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita
istasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pinggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Luyag ninyo sini pampalerto sa pamisaron pagpabakod sang resistensya sa inyo sini nga lawas. Aton ginarekomendar si CL77. Oy, importante ni nga pagpahibalo sa inyo ha. May ara sang nga nagalagaw blang nga peke nga si CL77. Paano ma-identify ang peke nga si CL77? Ang iya sunod lan 500 ml nga mineral water ag wala na ginalibod ang wala na sa ginalibod. Ang original iya 375 ml plastic bottle green ang taklob. Para makasiguro kadto sa mga malapit nga butika kon parmasya sa inyo sa nga lugar. Laking si CL77 laging panalo. 5:34 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:34 ara si Mayor Estrao sa piyak nga linya. O importante niya kay damo sa nag-text aton ga pamangkot hindi lamang taga Banwa sa Gadubaan ay kantaran sa preparasyon sa lokal nga pangaluhan sang Banwa pananglit nga mag-abot ang mga returning residents halin sa mga nastranded mga lugar nga nastranded. Live Mayor Estrao sa piyak nga linya. Mayor, good afternoon. Yes, Action Marlon, mayong hapon gid may hapon sa tanan nga tagplamati sa imo bantog nga programa. Salamat gid Mayor kay ginlapot gid ka kanamo sa since gid muno naton balang ginatawag nga beach quarantine sa mga returning residents sa Banwa sang Hinubaan. Damo gid ang nabangkot din ini nga lugar kag bala madayon ini nanong plastada Mayor. Yes, Action Marlon ginpatawag ko ang aton mga field commanders aton nga interagency task force Hinubaan group kag naka-decision kami nga although mayari kami para nga iya sang structure iya sang Banwa pero nakita namon nga daw pila lang karom kag posible kulang so ang ginimo namon naghatag kita authority kay SPG Suntopas as Chairman Committee on Health nga i-negosyar ang mga beach owners sa Hinubaan. Kag one nga na-identify namon kag subong nga operational kag may ara na gid nga 5 ka Hinubaan nga nagpulis Hinubaan kag dito namon gin butang as a POM person. So diya sa Cantinable Barangay Buluangan area. Pila ang pwede nga ma-accommodar sa ni Mayor? Actually, ang Cantinable pwede makaumudang up to 20 person. Subong, may ara kita ang 5 ato lang nagdungka sa Taga-Antique, nagdungka sa Kulipapa. So, ginpakamayo naton nga ang lokal Hinubaan, LGU Hinubaan na lang ang mag-atipan sila. Kaya nag-clear kita o kung nagutang kita sang healing list para sa mga PON dire sa Banwa Hinubaan. Eneng 5 ngigin mo no mo Mayor, residente gini sila sa Hinubaan? Yes, residente ni sila. Naglakat lang ni sa may Antique kay nanagat. Kag na-lockdown sila dito. Kag wala sila nagpabalo sa may local government ng Antique, nagpuli sa Hinubaan. Then pag-abot nila sa may barangay Kulipapa, tungod kay na-monitor naton. So
So ginpakaduan naton sa taga Coast Guard kag of course ang aton nga research naton kag ang pagpanguna sa amon nga municipal doktor. Again temporary pagabot nila kay hapon na, so temporary ginbutang sila na sa senior high sang barangay Bakuyang, barangay Kulipapa. Then following day gi-transfer namon sa Cantinabli amo nang sabit nga area. So PUM sila, lawig-lawig naman Mayor ang quarantine nila? Pinag-start sila sang last other day. So bali subong ikatatlo nila kadlaw. Okay. Sa record Mayor sang Interagency Task Force diri sa probinsya, na-check ko ang latest, ang mga stranded passengers sa Manila, sa Cebu, may atoto Mayor nakita naton may 30 ang taga Banwa sang Hinuban. I don't know kung ang pila ka mga pamilya sa naghingyo man sambulig dira sa Banwa Mayor. Yes, nagtawag sila sa aton kay nagkatug sila mismo sa opisina naton. Kag naghingyo sila nga kung pwede ang Banwa sa Hinuban na makustody sa ila. Kaya may area man tang ginisignal sa bilang mga PUM naton. Pero we have to follow sa protocol sa aton pinalangga nga gobernador nga ang tanan nga mga nagpuli nga halin sa iban nga mga probinsya o iban nga like Iloilo, Cebu, Manila. So kinahanglan na maagi sila sa probinsya kag ang nagdesisyon ang probinsya nga dito sila dalon sa may Ibay Magalona kag sa Mambukal. So dito gid sila. Okay. Katuan ko lang makadali Mayor ang kaso. Why kamo the suspect case or probable case sa saning COVID-19? Amo nang isa namon kapasalamatan diri action na Marlon sa Hinubaan kay negative kita sina. Okay. Kabay pa nga padayon nga wala gid sang isang mga biktima sang COVID-19 sa Hinubaan. Sa ilawan ko man kadali Mayor ang Hinubaan una tagin report diri sa sadiman nga pala tunturan nga mong una naka patigayon sang SAP payout distribution, pero subong Mayor why pa matapos-tapos ang iban nga barangay dara sa inyo sa nga Banwa sa distribution sang sining SAP sang DSWD? Actually, Action Marlon, sang nagbigay pa nga semana tapos na kami. Okay. Ang 13 barangays. Pero what I did, may instruction ko sa DSWD local nga i-review ang tanan nga na natagaan o ko na ang sa barangay. Okay. Kay damo sang complaint, damo sang gatiksaton, damo sang mga disqualified based on the protocol and guidelines pero natagaan. Kay kasimple man lang tani isang aton nga guidelines ang paghatag sa SAP pero wala mapalo maayo sa barangay nga level. Kay may ang aton nga mga BHW kag may kaugalingon man sila nga may kaugalingon man sila nga guidelines. Kinahanglan malapit parinte. Amo na bala so what I did naghimo kita sa instruction sa aton nga lokal nga disability kag gin-review nila kag dito na balan nga madamo sang nakabaton nga nga hindi pwede sila tani makabaton. Pero tungod kay na-endorse ang aton mga barangay kapitanes kag nahatagan during sa pagpangatag. So subong sige kita ang aton nga DSWD everyday kakanto sa barangay kag mayara ginauli kag nagdesisyon kami sang nagkahapon nag-meeting kami ang grupo nga patilawang ginamon ang tanan nga nagbinutig pailan kaso para nga madudla kay kasimple sang kasimple sila mismo nga nag-interview kag ang gina-interview nagbinutig. So mas mayo ini Mayor nga dira pa lang gali sa level nyo ma-resolbar na ni mga problema kag kun kinahanglan pa lang di napapalubuton dito sa regional nga talatapan. Yes, Action Marlon kay kabalo na kita nga makaya man lang naton diri kun diri lang solbaron nga i-sort sa babaw kadamo sa problema sa babaw. Gani man. Gawin din na nila masikaso ang ila problema tapos saan pa naton nga sabagay diri sa aton nga level makaya lang man naton. Mayor, mensahe mo sa mga taga Banwa sa Hinubaan? Salamat gid Action Marlon sang time nga ginhatag mo sa akon kag of course sa Action Radio. Thank you gid. So kabalo ko galanog dati ang imong ang imong signal. Labi na gid sa tanan nga mga pumuloy sa Banwa Hinubaan.
padayon kita sa pag-isa, pag binuligay, kag pagpangamuyo nga kabay pa nga wala sing isa nga hinubanon, kag hindi lang hinubanon kundi sa bugos sa probinsya. Kag kabay pa madula ining problema nga COVID nga mauntat ini pagi sa pagpangamuyo kag sa pagbinuligay. So sa imo Action Manlon, sa imong mas paring partners mayong hapon kag sa tanan-tanan nga tagpalamati mayong hapon. God bless us all. To God be the glory. Salamat gid, Mayor. Mayor Ernesto Estrao sa Banwasang Hinubaan. Tiyan mo na ha, may temprano nga preparasyon ang Banwa. Mayara gali isang 5 na nga naka-quarantine dira sila sa nga Banwa. Taga Banwa man sa Hinubaan. Pero kung nagabot gid man ang iban pa nga ato sa iban nga probinsya, at least mayara sang lugar na nga diretsuhan sila kag dira nila tapuson ang 14 kadlaw nga mandatory quarantine. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya mo galitong rason kung nga ang awa ay malakip ang hinubaan sa listahan sang DSWD Regional nga talatapan nga nakakompleto sa SAP payout distribution kay damo sang problema nga natukiban, damo sang mga nagbaton nga hindi man kwalipikado. Tiyang ginhimo ni Mayor Ernesto Estrao, ops, diri pa lang sa aton sa daan sa level naton kon mahimo pa lang solbaron tanana. Di tanana pagpadala to palabot na to sa bahin sang regional o sentral nga talatapan kay banti damo-damo to sang reklamo nga dabaton Manila angot sa SAP distribution. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:44 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ginatamyaw talanda mga ka-aksyon. Ang si Toto Josan, si Alexis, si Joseph, kag si Ronnie. Ang ila sa nga leader da si Kasabi Boygid. Why na sang gahulas? Una sa balita, una sa aksyon. Gahulas nga Diyos bla, no? Bakal subong ang Diyos. Si Carmelo Garisa, watching from Libertad Market. Franklin Tiloheyo, good afternoon. Action Mars, and about 5:44 Action Radio Philippines Standard Time. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay non-acidic. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating
isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bahay. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 4:47, antes tagaduan ng ato sa patrol, importante niya mag-aksyon naman subong panayampo. Importante kung paano kita magatipan sa aton sa lawas, paano natin mapasigurong nga mangin malayo kita maka-aksyon sa masakit, mataganda sa proteksyon nato sa kayong lawas, ilabi na sa peligro nga dala sining subong kululbaan kag makamamatay nga kagaw nga nagalapnag subong sa ato sa pungsod. Ano ba lang dapat kag pinagkamaayaw nga himuon naton para mapapaskog tang ato sa nga immune system, hindi kita napuan o kuntupan sa infection sang kagaw nga corona. Ang gobyerno nga di naton maka-aksyon masamigid nga nagapahanumdum mo sa tarantaran. Fight COVID-19 by boosting your immune system now. Strengthen your resistance. Reduce your risk of COVID-19 infection. Live sa saning palatuntunan, kaupod naton si Mr. Jonathan Granada sang Life Extension Philippines. May mga importante kaga dapat nibuluan ang publiko angot sa mga produkto sang Life Extension Philippines. Sir John, good afternoon. Yes, Sir Marlon, mayong hapon gid sa imo sa tanan nga tagpalamati sang Action Radio dira sa may Bacolod City sa Bilog Negros Island. Yeah, salamat gid Sir John. Unas tarante ni baluan naman sang kalabanan, medyo abnormal ang senaryo o kon sitwasyon subong sa pungsod. May mga negosyo nga temporaryo nga naguntat, may ara man nagpadayon labi na ini mga farmasya kon butika. Sabayon sang Life Extension Philippines sa Sir John, still open sa gihapon to accommodate sang needs sa ato sa mga kauturan. Yes, Sir Marlon, open kita subong ang Life Extension Clinic para sa ihibalo sang tanan nga mga taga Negros Island, especially sa mga taga Bacolod City. Bukas ang Life Extension Clinic halin Lunes pakadto Sabado, pero may consultation or ang consultation naton subong nagbalik na naman. Okay. Ang consultation naton or ang doktor naton is available lang sa Life Extension Clinic halin Lunes pakadto Biyernes. Sabado, wala kita sang doktor, pero open ang Life Extension Clinic para ma-accommodate ining needs ng aton nga mga kauturan nga nagabakal sila sa mga produkto naton, especially ning aton nga Life Extension Vitamin D3 kag iban pa gid naton nga mga products for immune system booster. So bisitahan lang naton ang Life Extension Clinic sa GA Esteban Building dira sa Lacson Street, Bacolod City, mga kabyanan. With regards sa COVID-19, ano nga mga masakit, Sir John, igadabat sa mga tao kon health problem nga makabig high risk sa infection sa nga virus kag nibaluan naman sa kadamaan damo gid sa mga produkto ang Life Extension Philippines nga makahatag sa alibyo para mapahilayo ang sinuman sa sining magkamamatay ang COVID-19 na Sir John. Yes, syempre Sir Marlon, ang COVID-19 sa gihapon ang number 1 subong at talk of the town of the among the many diseases. Though wala na gani naton subong ginaistoryahan ang stroke subong summer season, damo gani subong biktima sang stroke, heart attack kag ining cancer nga mga patients naton nga ginaantos na lang nila ang ilang cancer nga balatian. Sa balay nila hadlok sila mapa-admit sa ospital kay di basin malatunan sila sining COVID-19. So subong na-highlight gid gihapon ang COVID-19. So ang aton nga himuon actually dapat hindi gid naton pag-i-sensationalize ang issues ng COVID-19 kay kung tanawon naton ang population naton versus infected nga mga patients, so hindi man gid muna ka alarming. Pero we take precautionary measures lang gid mga kabyanan, pareho sang ginamandate sa aton government nga mag-observe kita sa social distancing, mag-wear sang mask every time magwa kita sa aton nga mga tuluyan, kag magpanghugas sang kamot naton gamit ang sabo ang gaston, kag syempre maggamit sa mga disinfectant, especially ining alcohol nga magpatay sang ining virus nga posible nagapilit dira sa aton mga kamot para nga hindi na mag-spread ina siya. Pero ang aton diri gusto nga tagaan sang attention mga kabyanan ining immune system naton kay nakasalalay diri ang aton nga pagbato sa
virus, Sir Marlon, ang paghalit sang virus sa aton nga lawas, ang pag-infect sini, especially sang aton nga respiratory tract, kung ang aton nga immune system is balanced or functional. That's why diri karon naton ginapasulod ang papel sang aton ginakampanya nga life extension vitamin D3. So una best, may mga pagtuon before nga ginsight kita sa previous naton nga mga interviews, although nga hindi ato specific nga pagtuon sa tunga sang vitamin D3 kag COVID-19 or ining SARS-CoV-2. Pero ang atong mga pagtuon, Sir Marlon, ang pagtuon nga sa tunga sang vitamin D3 kag iban nga sahi sang coronaviruses like ining H1N1, ining ang MERS-CoV kag ining iban pagit nga previous nga mga coronaviruses. So nagapakita like ining pagtuon nga na-publish sa British Medical Journal nga kung sa diin 25 ka randomized controlled trial, ini siya ang kinalakitan sa sining nga pagtuon. Nagapakita nga sa 11,321 ka mga patients, tunga gid sa ila ang nag-reduce ang ilang chance nga sila ang nakaagom sang risgo sang acute respiratory infection, which is one of the symptoms sang ining coronavirus. Imagine 50% ang pagmubo sang risgo sa mga grupo nga gintagaan sang vitamin D3. Ikumpara naton sa mga patient nga deficient or nubo gid kaayo ang vitamin D level sa ilang dugo. So karon ano ang ginaubra sang vitamin D3 sa aton nga immune function, Sir Marlon? Ang ginahimo gali sang vitamin D3 pagsulod pa lang sang virus or sang mga pathogen dira sa lawas ta, dira pa lang sa aton nga epithelial cells or dira sa aton ginatawag nga respiratory cell, ginabuligan niya siya ang aton nga membrane or putos sang aton nga epithelial cells nga maging estable kag hindi siya dali-dali masudlan sang tubig kag iba sagid nga mga substances nga posible maka-allow sa pathogen or sa virus nga makasulod sa selula naton. So ini ang isa sa mga ginaubra sang life extension vitamin D3. Number 2, ining pag-suppress or pagpugong sang ining mga pro-inflammatory cytokines. Ang suppression or pagpugong nga produce ang aton nga immune system sa madamo ng mga pro-inflammatory cytokines. Kaya amo ini siya ang kabangdanan sang pag-infect sang aton nga baga kag iban pagid naton nga mga organs. Mabatian naton gani sa mga naka-survive sa COVID-19 gahambal sila nga ginatagaan sila sang ining interleukin 6 inhibitor. Ang interleukin 6 is isang pro-inflammatory cytokine. So gina-inhibit kini siya o ginapunggan para nga hindi mag-produce ang immune system naton sang madamo nga mga pro-inflammatory cytokines. So amo ni siya ang nagakatabo sa lawas naton dili, Sir Marlon. Mataas ang presensya sang vitamin D3 sa dugo naton. So ginasuppress o ginapunggan ang pro-inflammatory cytokines para nga hindi mag-lead into infection ang ining tugang damage sang virus or ining COVID-19 sa aton nga lawas. That's why nga mas manubo ang risgo nga kita ang ma-infect kung may mataas kita nga vitamin D3 level or kung kita infected na sang sining virus, ang chance naton to succumb sa death or mapatay kita sa sining virus nubo mga kabyanan, ikumpara naton sa mga tao nga deficient kid ang level sang vitamin D nila, Sir Marlon, sa ilang dugo. Sir John, ulayahon ko na lang kay duwa ni ka messages diyang nabaton naton ho, kay balang taraban budlay sa buong pagbiyahe, limitadong hulang sa mga tao, may ara sila kuno pwede numbers or hotline nga pwede matawagan, Sir John, kung luyag nila nga magpamangkot bala sa iban pa nga produkto sang life extension? Yes, temporarily, pwede sila katawag sa aton nga text line or sa aton nga personal number. Dito sa 0977-820-0012. Again, 0977-820-0012. So, temporary naton ina siya nga phone number, Sir Marlon, para na ma-accommodate naton ang aton nga mga kauturan. Naluyag mang pamangkot sa aton nga life extension vitamin D3, kagiban pagit nga mga life extension products nga possibly makabulig sa ila sa pag-boost sa ilang immunity para nga ma-reduce somehow ang chance nila to get infected by this coronavirus. Yeah. Sir Jonathan Granada, sir, salamat gid sa liwat sa information nga ginhatag diri sa Action Radio Bacolod kag halong gid kag keep safe always.
Yes, sir. Thank you so much. Gigal finally, siguro, Sir Marlon, Sige. may gamay lang kong reminder. Okay. Magbakal kita sa Life Extension Vitamin D3 sa mga butika, makabiyanan. Tandaan kinaton, may marka, dapat nga LE, ang soft gel, sa Life Extension para kita sure na ina is original. Kag tandaan naton, ang Life Extension Vitamin D3, this is the most quality vitamin D3 kay ang forma ni soft gel. So, bioavailable ini siya. Kung silingon, dali siya matunaw, dali siya ma-absorb sa bloodstream naton, dali naton mabatyagan ang effects ini to combat viral infection. Kag another thing about Life Extension Vitamin D3, ginhimo ini siya sa Life Extension Foundation. So tan-awon ta kis ako magbakal kita sang product para sa aton nga health, lantawon naton man ang credibility kag track record sang manufacturing company. So ang Life Extension Foundation gin-manufacture ini siya sa US. Ang Life Extension Foundation, which is considered as the largest anti-aging and medical group sa US. That's why nga sa aton nga mga kauturan, mas manami ang standalone nga vitamin D3, which is Life Extension is a standalone vitamin D3, kay vitamin hormone siya, dasig ang iyang concentration, nga makita ta dayon sa dugo ng iyang presensya, kag makabulig dayon sa aton, nga mga ginabatsyag dira, especially sa subong, nga very common subong ang ining coronavirus. So maka-boost sa aton immune system, kag siyempre hatag sang protection gilayon, kay nag-send siya dayon sang signal sa aton nga mga cells to inform ang aton cells sa posibleng nga threats ang sining mga pathogens, pareho sining viruses kag bacteria, especially ning COVID-19, Sir Marlon. Sir John, sa liwat mayong hapon kag good afternoon, liwat. Thank you so much, Sir Marlon, at mayong hapon gid sa tanan nga mga tagsalamati sa Action Radio Bacolod. Salamat kayo la 5:50 Nueva Action Radio Philippine Standard Time. Matabaton talang ng ato sa monitor sa live stream ho. Bernard Saltilian, ga-monitor kami di si Mosobong, Porok Tutong 4, Barangay Felisa, Ronald, Charlie, Carl Kamanaay, Mr. Suave, Carl Tambabix, monitor lang dia. Jolen Kane, watching Australia, kamusta na lang sa taran-taran taga-Bacolod. Araman si Mike Bernal, Kawadal, from Silay City, si Kenneth Valencia, hello, Toto Donde Blancada. Ronelo Patenio, gapamati lang kami, Phase 6B, Handumanan. Araman si Magulang Eva, Necesario, Merly Ibanez, Chuck Arik Ibanez, monitor dari sa Miss Ville Cobay. La Carlota, Rama si Ino Novea, watching from Mandalagan, Maria Elena Di Irit. Sa Marotam Yao Biplis, ang dua kaapo, si Milay kag Mikay. Si Mercy Palacios, talaga kita, good PM, idol ko no. Borsa Gum, good afternoon, tani dari pag-himuon man sa aton, mapisan Mayor Bing, imbestigahan ang DSWD house to house, sana all, okay. Kasari mo si Rubaya, Borsa Gum, halong da, Maria Cristina Danica, salamat, Zinaida Tumayan, nalisa lang niyo sa nga ngalana. Sheila Alagos, Jose Moncaltorilla, al 5 de Noviembre, salamat, en punto alas 6. Oy, sa mga nagaproblema sila sa dinga atay blan, di mayang pamatsagan nila bagod maginabatsyag sila sa maginabatsyag kamo sinyo sa dinga atay. Ang sabat sila maka-aksyon magtumar sa DTX 500 na papatud-an sa pagtuon nga epektibo nga pangontra sa mga toxins ang DTX. Hindi na pagpadugaya pa mag DTX 500 na, plus taas ang inyo sa dinga blood sugar, mayara kamo sa dinga family history sa diabetes, balatian nga diabetes. Hindi na paghulata nga maggrabe pa. Mag DTX 500 na kamo, mabakal sa taran nga mga butika. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. There comes a time. Palatunturan Action Reports After Edition, magabalik na naman buwas. Ibang nga balita, way tabalabutan, tutok kamo sa Action Firing Line with Action na Brian Morden, Lasay si Media. Tubtob alasan 9 ang gabi. Kaupo direct action Oliver Pason sa technical control with action na J.M. Baikin. Magasunod na action balita evening edition with action Dale Salazar. Pretending
Ako naman, Aksyon na Marlon Hedevaya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.